Sineco liwat nagklaro sa pagsaka sa balayran sang kuryente. Mayor Albi magabulay kay Presidente Marcos sa gintukod niya sa movement. Sa balita nasyonal, SIM card registration bill permado na ni Presidente Marcos. US President Joe Biden magabisita sa Pilipinas. Sa balita international, pila ka computer systems ang airport sa US ginsulod sa mga Russian hackers. Sa balita sa sports, Jimmy Pacquiao daog naman sa una niya nga amateur fight. Balita entertainment, concert tickets ang Razorhead sold out na. Samtang sa balita special, aton pa dayon istoryahan ang managkailan niya pamaagi para magka-peace of mind. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 11, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kagaksyon Boydran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kainas ang kagahon ang sentro sa tropical depression nga Maymay ang nakitaan sa 310 kilometros na sidlangan sang kasiguran Aurora. May dala ini nga kabaskuhon sang hangin nga nagalambot sa 45 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 55 kilometros per ora. Ang was ako naghulog ini para magat na nakatundan sa kada sigon nga 10 kilometros per ora. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod ang mangin magalumon ng kalangitan nga may tumalagsahon nga pag-ulan bangod sa ITCZ kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan amin na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Samtang adlaw na butlak las 5:36 kaina, magatunod naman las 5:37 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tubtob sa 33 degrees Celsius. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. Sa mula natin mga ka-aksyon kahapon nga adlaw, may ikalimang encounter nga nagluntad dira sa may barangay Carabalan sa siyudad sa Himamaylan. Isa ka katapos ang NPA ang ginreport nga napatay kag sa informasyon nga ato nabaton, isa ini ka mataas nga opisyal sang NPA ang napatay sa sining nga encounter, no? Upod naton sa mga linya si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang 303rd Infantry Brigade Commander para sa pag-athag sang sining balita, no? Sir, good morning and welcome to this Action Radio Bacolod. Good morning. Good morning sa nagasubaybay sa programa mo every morning para ma-update naman ng mga balita. No? Yes, sir. Kapon sa encounter, kalimang encounter dira sa Himamaylan, although lipot lang siya, pero may reported casualty sa bahin sang makatapos ang NPA kag sa report nga mo na baton, sir, mataas ni siyang opisyal sang NPA, sir? Tama, no? Kahapon nagluntad ang pangalima na enkwentro, no? Ara lang gihapon sa Barangay Carabalan. So, ang naenkwentro sa tropa sa 94th Infantry Battalion, gina-estimate nila more or less estimate lang per report, more or less mga pulo. Natabo enkwentro, 5:30 sa hapon sa vicinity sang Sitio Medel, no? Gihapon sa Barangay Carabalan. Lapit na ni manang area, more or less, dito sa unang enkwentro, last Thursday. Okay. So, diri ni ang ikalimang enkwentro kahapon. So, nagdugay lang ang enkwentro, more or less mga 10 minutes. And then after pag-start ng tropa sa area, budin nagalinin ng mga kwansang location sa mga armadong NPA. So na may nakita sila isang bangkay. Ginapatihan ng NPA. And initial nila dahil medyo siling naton medyo famous niya picture tungod siya ang nagagawain niya sa ila propaganda. So ang initial nila amo na nga daw pare-pareho but ang siling namon gusto namon i-confirm nga ang iya positive positive na identify siya. So siling ko i-extricate ang bangkay as much as possible para madala sa may sentro sa Himaylan City, matagan sa tamang disposition and ma-properly identified. So very very late, no? I think mga almost midnight o past midnight, I think na-confirm na ni more or less mga 3 sources na kilalagid nila ng individual. So ginrelate na ako so very late man and
na-identify niya siya na si Romeo Nanta, no? Mhm. Alias Juanito Magbanwa. Oho. Dili siya famous na sa iyang koda, no? Sino ganit sir ang yang ngalan sir ang true name niya? Si Romeo Nanta. Romeo Nanta, yun yung true name niya. Okay. Mhm. Nadakpan man siya sa una, I think after data per record, 2011, nadakpan naman na siya, and nagbalik naman siya, no? And then currently, same gyapon ang position niya nga, mga revelations, information na nakabot sa amon, siya ang nag-head din isang Regional Operational Command sa Committing Rio Negros, din sa Negros Occidental. Mhm. At the same time, ang spokesman sa Apollo Gatmaitan Command, amo naging ang koda sa ilang Operational Command, Apollo Gatmaitan Command. Apolinario sir, Apolinario guro. Apolinario Gatmaitan Command, Mhm. siling ko amo ni ang koda man nga ginagamit nila for Operational Command nila. Gusto man i-project nga damo, no? But again, pipila man lang ni, sulit-sulit man lang nila ni, and may mga duplication somehow. To project, no? Amo nang siling ko, ang insurgency majority sa ilang kung sa propaganda war. Mhm. And siling ko, damo ni sa cases, no? Mga frustrated murder, mga arson, and again, he is directly and indirectly responsible for various incidents, no? Arson, killing of innocent civilians, and mga pagplano, no, sa pag-ambus ang aton na tropa kapulisan kagpatay man sa mga kaklo. But ang ano niya siya na niya most of the time siyang orchestrator sa mga intimidation, ano, especially pagsunog sa mga equipment sa contractors para operators para makakuha nila sa extortion. So amo ni ang ginadala niya nga terror sa Mhm. area. Oh, And, again, lessons learned ni, no? Feeling ko may chance niya siya before. Nadakpan siya, and again, ano, matingala kita na napagwa niya siya, and somehow sabi nila na bail ko noon Mhm. sa mga front organizations man sa CPP NPA, and nabuligan man sa ilang mga legal, bala nato may mga legal man na sila nga siling ko no, nga mga membros ng kung ano-ano nga rights dyan, and or groups, but we believe this they are connected with the left, so wala man nato na nga muna EDA set up. So nakagawa niya siya or nag-jump bail niya siya, and nagbalik yapon. So again, kaya na siya chance before to live a normal life, binpili niya. So dirigid maabot, no, ang sitwasyon, no. Feeling ko gani ang long arm of the law abtan kagid, no, because of nag-atubang pa rin siya sa mga various cases as of now. Nadumduman ta sir sang encounter sa tong Sabado, after sa tong encounter to no nakapagwa pa statement ni si Juanito Magbanwa mo sa parte sa natabo. So nakibot kita kagabi sa after the encounter, may mga naglapta nga mga balita nga si Juanito Magbanwa is the fatal casualty sa sining encounter kahapon. So confirm na gali sir nga siya gid man gali. Tama, no, confirm siya. Tingin ko, very late naman nga na-confirm para kami, manigurado man. Sinakita sa ako yung self-picture, but to be sure, dapat may properly identify na mga nakakilala or napaupod siya. So, again, ano, hindi man natin gusto tani ni, choose, no, nga mo ng linya, and na mo gini matabo siya. And even though nga mo na natabo, again, we condole, no, sa direct sa pamilya. As of now, sir, dira sa Barangay Carabalan, ano ang sitwasyon dira, sir? Ara pa kita gyapon sa anong status, sir? Clearing operation pa? Amo nga na siling ko, no, na-confine na lang ining incidents sa Barangay Carabalan. And ara nakita nung naintindihan natin nga gusto man magbalik sa pumuluyo sa mga lugar nila. Pero kung makita natin, natabo ng enkwentro gyapon is ara lang lapit gyapon dito sa area, no, sa kilometer. So kung kami nga magna siling ko the other day without giving other details, siling ko nga we still hindi pa ina-encourage. So kung may mga traces, may mga tracking,
ito yung mga gamay nga groups ara nakabalik sa area. Mhm. So kung gintugtan namon kami masiling naton nga ginbutang pa naton sa alang-alang Mhm. ang mga pumuluyo, which is hindi namon kung on our part hindi namon gusto. So we are appealing na just bear with us. We are trying our best as much as possible to clear yung area, but siling ko ipa-picture out ko sa aton nga nagapamati sa programa mo, how difficult taga-asang tubo medyo buday i-clear Mhm. small group. So siling ko pag wala na matrace o based sa mga tracking, so wala na ayong confident na ginabuhat ng sa aton tropa, we will give the signal as mo ng advice ko, let's expedite nga ma-clear, but again may mga tracking na magbalik sa ito. That's why we do not encourage yung magbalik specifically diri lang ng mga areas sa may Barangay Carbalan. Other areas hindi naman affected dito na cordon naton, and nakita man naton yung attempts ng groups ang last Saturday is medyo layo naman ini sa areas ara dito sa Sitio Punyalong, dito sa taas na lugar. So we believe nga amo ni nga group ay medyo gusto man pumuslit sa area, but because naglagay man kami mag-divulge lang ko sa sa mga details, so ara na may tropa kita gin pangbutang dito sa expected naman namon nga withdrawal nila, and namo na natabo nga na enkwentro man ang atong tropa again. Naka-confine lang ini sa Barangay Carbalan. Hindi naman sa ibang barangay. Sige. So General, thank you for your time. Salamat gid for that pag-clear naton sa mga balita. No, General, salamat gid. Okay, salamat and good morning. Good morning. Sige, si Brigadier General Inocencio Pasaporte, asang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. So, amo na ha, gin-confirm niya nga ang napatay sa encounter kahapon, natabo ini mga 5:30, no? Sang hapon, sang gabi, naglapta sa social media, may mga picture eh. So, gin-confirm naton, amo gindi siya gali ang iyang first name is Romeo Nanta, no? Amo ni siya ang nagadala sa ngalan nga ka Juanito Magbanwa, naga-service spokesman sang mga katapo sang NPA. More details sa aton iban pa nga mga programa. Magabalik kita sa Action Balita Morning Edition pagkatapos lamang sa Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Good morning liwat sa aton nga mga kaaksyon sa kay Georgia Gargasiran Coffee Morning man sa imo dira, no? With coffee, eggs and Coffee, egg soleil. it's lay. Tinapay. Dali lang gid ha. Sino ano Sabi ko nagasako? si Dayna lang kwanta nga GT, si Dayna ni sa dulid. Sige ka, next endorse, Billy. Sige. Good morning man kay Rochelle Evangelista. May nga sa imo. Kay Shelo Billones Arevalo. Morning sir. Dennis Nuestro. Maayong aga man sa may wood fire Bacolod. Si AG Onis or Onese watching. Ernie Odasco Lidas. Good morning man. Si Atia Kim Iriman. Good morning sa iyo mga Atia Ating. Sa may Banwa sang Mursya.
Miss Homa Lumena, good morning man. Kay Miss Jean Hisulgon sa may Valladolid. Happy birthday kay Jolene Gariando Gotera. Happy birthday, Jolene Gariando Gotera. Ang pagpanamyaw halin kay Miss Jean Hisulgon. Good morning man kay Miss Josephine Lacson and Mr. Rodolfo Lacson sa may New York. Mayong aga dra sa inyo. Kay Ana Sinoro, good morning. Kagawad Imbong Jocampo, good morning man. Kay Junel Haliorina, good morning sa imo. Roberto Hiraposco Caraballo, good morning man. Si Martin Aliling, Araman. Inday Blaza, maayong aga. Mase Tofago, good morning man. Si Marivic Hegan Talavera, good morning. Gamonitor kami always diri sa may asyenda. Tabayag, Talisay, Negros Occidental. Oy, good morning dira sa inyo sa tarang nga asyenda Tabayag sa Talisay, Negros Occidental. Lorilyn Chen, good morning. Si Red Battle or Batle, good morning. Orville Bautista, maayong aga. Sally Aykaino, good morning man. Si Kebrar Maurice Thomas, good morning sa imo. Johanna Ansuyon Zamora, good morning. Kay Lee Casey Sanchay, good morning man. Beng Beng, good morning. Gwengski Lim Morales, good morning. Kay Alma Lungakit Pontevedra Rabotazo, good morning. Mark Pacquiao, good morning. Kay Eddie Jones Calinaw. Freddy Moico, Crispina Gadiano, good morning man. Michael Makirang Condes. Kay Emmy Joanne Basilisco Palabrica, good morning. Kay Ricky Ramos, good morning man. Lucilia Perartilla. Si Romel Castillon, Benny Fundador, good morning. Stella Maricelis, good morning man. Kay Dolfo La Honor, good morning. Virgie Ligaspi Coloso, good morning man. Michael Arsenal, good morning sa imo. Okay? Malanda kapag pamati. Kay Marina Oliverio, good morning man sa imo. Sige, te. May nanawag bisa ako nagsundors nga kuan mo. Parte gyapon to kay Kawanito magbanwa. Ano ko no? Karon ko lang pwede nga karon ko lang istorya sa Sige, imo. sige. Okay, standby na taguro ayo. Standby na sa mga balita lokal. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:23. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, liwat nga ginklaro ni Engineer Norman Puliantes, Corporate Planning Department sang Seneco nga ang natabo nga pagsaka sa balayran sang kuryente, resulta ini sa nagtaas nga generation charges kag collector lamang ang nangin papel sang kooperatiba. Sunod kay Puliantes sa ginakolekta sang kooperatiba sa mga konsumidor nga 15 pesos kag 69 sentimos kada kilowatt hour, 1.18 lamang ang nga kadto sa Seneco. Duga man ni Puliantes, dako man nga faktor ang padayon nga pagtaas sa inflation rate, giyera sa tungasang Russia kag Ukraine, lakip na ang pagnubo sa balor sang peso kontra dolyar. Sunod pa kay Puliantes, kalabanan sa mga power generators nga nagahatag sa supply sa Seneco, ang nagagamit sa mga imported products agud sa pag-operate sa ilang mga planta. Bangod sila nga sitwasyon, duga man ni Puliantes nga wala sa gihapon sang kasiguraduhan kung saan mangin-estable ang presyo sang kuryente.
Ginklaro ni Sineco Acting General Manager Irvin Stanley Yoticar nga isolated lamang kag unintentional ang brownout nga nagluntad nagliga ni Sabado antes ang first 100 days report ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Suno kay Yoticar nakasugilalo na sa nga alkalde o kuna sila sa alkalde kag nahangpan sini ang naging rason sa among nga insidente. Dugang pa ni Yoticar nga nagapanguna nga rason sa mga brownout amo ang daan nga mga linya sa kuryente nga nagakinahanglan na sa nagakaigo nga rehabilitasyon. Sa piyak nga bahin ginpalayag naman ni Sineco Engineering Department Manager Engineer Jose Tanyongon ngayara lamang sa 3 ka minuto ang nagluntad nga brownout umpisa alas 2 sang gabi kaga ila man gilayon nga nabalik ang supply sa kuryente takna alas 5 o kuna alas 6:05 sa amo man nga gabi. Samtang angot sa nagapadayon nga kiwatan sa Mascara Festival naghatag naman sa pagpasiguro City Car kay Mayor Albi Benitez nga ini sila ang magapahamtang sa standby nga mga crew sa nagkalain-lain nga mga festival site. Ginpahayag naman ni Mayor Albi Benitez nga nagabulig ini kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa gintukod nga movement nga ginatawag nga Kilusan nga Nagkakaisang Pilipino o kon KNP. Ginpahayag ni Benitez iyaging klaro nga hindi ini political party kundi isa ka movement. Suno pa kay Benitez nagabulig ini bangod iya ginalantaw nga isa ini ka solusyon sa mga problema sa kada syudad kag bugos nga Pilipinas. Ang movement ang ginabugusan sa mga public officials kag sectoral groups. Suno kay Benitez bukas ang movement sa luyag mga miyembro sa KNP ilabi na sa nagapati nga solusyon para sa buwas damlag amo ang unity, teamwork ukon pag-isa. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga kapin 50 mil nga balor sang gato nga para sa wala nagagana nga heavy equipment sang syudad ang padan nga ginausisa sang ila opisina. Una na nga kumpirmar ni Mayor Albi Benitez nga duha ka mga empleyado sang Department of Public Services o kon DPS ang ginisyuhan sang show cause order angot dire. Suno kay Ting nagapaydalom o kon napaydalom karon sa investigasyon ang duha ka empleyado matapos ang SCO nga gin-issue sang City Mayor's Office nagligad nga semana. Ginpahayag ni Ting bangod sa insidente strikto na sila sa pagmonitor kag dapat masiguro nga ang gatong ang para sa ginausar lamang nga salakyan. Sa Rebaloan diskubrihan ang ini nga alegasyon base sa gintukod nga Good Governance Committee ni Benitez nga nagatuyo nga pakigbatuan ang korupsyon. 8 instances mo. Quantified more or less mga 50,000 goro. Duwa lang. Duwa lang ang involved. Hindi, amo na spekto kami sa mga tugong-tugong na amo na. Kabahin sa pagpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Nagpasalamat naman si Himamaylan City Vice Mayor Justin Gatuslao sa tanan nga nagbulig sa mga evacuees sa Barangay Carabalan. Tugay ni sa inkwento nga nagluntad sa syudad sa tunga sa militar kag New People's Army. Sa interview sa action firing line, ginpahayag sa Vice Alcalde nga tayuyon ang mga bulig nga ila nabaton gikan sa national, local, private sectors kag kaiping nga mga local government units. Subong man yara ang mga personnel sa Department of Social Welfare and Development agud magpaydalom sa debriefing sa mga evacuees. Nagpasalamat man si Gatuslao sa militar nga nagapasiguro sa seguridad sa pumuluyo agud safe nga makabalik sa ilatag sa ka mga puluyan. Nagpanumdum naman si Gatuslao sa mga evacuees nga hindi magkumpiyansa kag sundon ang anuman nga panugyan sang militar para sa seguridad sang tanan. Ginklaro ni Negros Occidental Governor Bong Lacson nga wala sang kang tanan sa panaad sa Negros Festival ang pagbukas sa mga local government units kundi LGU's pavilion sa Panaad Park and Stadium kundi para sa Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. Suno kay Lacson may kaugalingon nga preparasyon ang gobyerno probensyal sa panaad sa Negros nga patigayunon sa Abril 2023. Para sa gobernador ini ang nahauna nga tion nga nakigbahin ang gobyerno probensyal sa Mascara Festival. Kun madayon ang panaad sa Negros 2023 ini man ang una nga festival of all festivals sa Negros Occidental sa idalom sa administrasyon ni Lacson kag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Subong Oktubre 10 sang kahapon yung Oktubre 10 sang hapon, formal lang patigayan ng opening ceremony sa pagbukas sa mga LGU pavilions nga magalawig tub-tub Oktubre 16. Sa duwa pa naton nga mga balita lokal, ginlansar kahapon ang booster vaccination in higher education dira sa mga University of Negros Occidental Recoletos. Ang paglansar gintambungan mismo ni CHED Chairman J. Prospero De Vera kag iban pa commissioners sang CHED subuman mga nagkalain-lain nga opisyal sang nagkalain-lain nga mga universidad kag kolehiyo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sa sining booster vaccination program ginapangunahan nini sang presidente mismo sang UNOR o kun sang University President sang UNOR nga si Father Joel Alve. Ang
booster vaccination na magapadayon man sa palabuton pa nga mga inadlaw. Napaidalon pa sa testing phase ang pag-apply online sa pagkuha ng building kag occupancy permit sa Office of the Building Official kon OBO pagi sa website sang local government unit. Pero sunod kay Engineer Isidro San Jr. ang pamuno sang OBO pagaunahon lamang sa karon ang mga simple nga mga permit kaangay sang mga balay kag wala pa diri nalakip ang mga permit para sa establishmento komersyal. Natala na pang ipaidalom sa orientation ng mga empleyado sang OBO nga magapatuman sini. Ginpaathag ni San sa tiyon nga maplastar ng sistema, pwede na nga matrack ang mga aplikante o kung sang mga aplikante ang ila application online kag may baluan kung saan o magpadulong sa NGC para magbayad kag posible sa uli ipatuman man ang online payment. Naligad nga Sabado, ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga target sini nga mangin smart city ang syudad paagi sa pagpatuman sa digital transaction sa gobyerno kag ini ang unang ipatuman sa OBO nga iya paborito nga opisina. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30. Ang ato nagapanguna ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its... For children and pregnant Morning da kay Nonoy Alacapa alias Dolfo Laonor. Happy Action ba si Mr. Reza Blas din niya. Good morning. Ihapit das ang anak ko ngitao niya lang si Pariboy. Hulat-hulat lang gamay. Ano lang duga dali gigo. ulat kay nakapanguy pagyapon ha. Wala ko pala kadali. Wala, isang hulat-hulat lang gamay. Kay nakapagamuno nga way pagyapon ha. Wow. Sige. Happy birthday anay kay Arnold kag Luis Wenceslao. Alin kay Sernyo Nonoy Alacapa. Ay, happy birthday. Kagawad Ulay Abalahon. Morning mandra sa may Barangay Kabog. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, happy birthday ng Action John Diaz. No? Yes. Evelyn Sinaon, ginagreet niya man happy birthday ang yahinablos nga si M. John Teruel. Happy birthday ko no. Miss Jenke Di Alagdon, dira sa Phoenix, Arizona. Good morning man. Ha? Kag sakay kagawad Melchor Baroca Rombines dira sa may sa may Hinubaan. Good morning man dira kay Daina Martinez sa may Valladolid, staff ni siya ni Kwan ni Mayor Bebot Miravalles wala dira. Good morning sa imo Dain, Martinez.
Kag dira man sa kay Marcy Rombinas Sunio, sister ni Kagawad Melchor Baroca Rombinas, bra? Aha. Maayong aga sa imo, Good no? morning. Si Kagawad Imbong ara na? Agina pa. Kakain na pa. Inapes kagawa. Di na tamyawan. Kulot siya. Percent na percent. Percent na Si- percent. Oh. Okay. Anong tabo? Dali lang tagurasta. Ano tanong na? Meron pa. Si Synet Gamba. Morning po, nanonood po ako. Ay, okay. Synet, morning sa imo. Hindi ni si Synet ang aton niya. Ay, hindi. Lain pa ginaya. Lain niya. Sabad. Dira man sa kay may ginapanumdum ko bala nga i-greet na ako daw hindi ko daw na malipat ko bala bisa napanumdum ko na may masulod ayon nga Nakalipat ka. nakalipat ko. Tamo na ya. Sa kay ni Reza Gonzales dira sa may Oton Iloilo. Good morning man. Okay, so standby na kita sa aton mga balita national. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga balita nasyonal, ginpermahana ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga manginlayi ang hagna para sa rehistrasyon sang Subscriber Identity Module o kon SIM card nga nagatuyo sa pagduso sang salabton sa paggamit sang SIM card. Ginpatigayon ang ceremonial signing sa Ceremonial Hall sa Malacañang sa presensya sa mga tagas ng opisyal sang gobyerno. Naibaluan nga tuyo sang SIM Registration Act nga mahatagan katapusan ang mga krimen gamit ang platforms lakip ang text kag online scams paagi sa pag-regulate sa pagbaligya kapag gamit sang SIM card paagi sa mandating registration o kung sa pagmando sang pagparehistro sa mga nagagamit sang SIM card. Target sa duha ka panalaganseng kongreso nga mapasarang anom ka mga hagna antes matapos ang tuig 2022 kag kalakip sa mga hagna ang mga pagtukod sa Center for Disease Control and Prevention kag Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Services Training Program. Ini ang ginanunsyo ni Senate President Juan Miguel Zubiri pagkatapos mag-convene sa Legislative Executive Development Advisory Council o kon LEDAC. Sa LEDAC meeting ginpresentar sang Senate Chief ang kabilugan nga 26 ka priority bills sa diin 23 diri ka mga hagna ang ginmensyonan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa unang State of the Nation Address o kon SONA. Ginbida naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang achievements ng administrasyon sa unang isa kagatus kadlaw sa pwesto. Sa President's Night yung ginorganize sa Manila Overseas Press Club, ginpahag ni Marcos nga nakatukod siya sang functional government paagi sa pagpili sang best and brightest para magserbisyo sa administrasyon. Kabahin sang economic cluster sang administrasyon ni Marcos, ang Mosanday Finance Secretary Benjamin Jokno, Budget Secretary Amina Pangandaman, Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan, kag Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Felipe Medalla.
halin sa 5.7% nga gross domestic product sang tuig 2021 naka-record na sang 7.8% nga GDP growth sa unang 6 ka bulan sang karon nga tuig. Mas sobra pa ini sa target nga 6.5 tubtub 7.5% nga gintala na sang economic managers sang gobyerno. Ginpahayag naman ni Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos nga magabisita sa United States President Joe Biden sa Pilipinas. Ini ang ginbulgar sang Presidential Son durante sang press briefing sa mga local reporters sa distrito sang weekend. Ginpahayag pa sang House of Representatives Senior Deputy Majority Leader nga nag-imbita man siya sa mga investors sa magbisita sa Ilocos Norte. Magluwas kay Biden, ginimbitahan man sini si French President Emmanuel Macron nga magbisita sa Pilipinas. Naglambot sa 529.2 milyones pesos nga pondo ang gin-release ng Department of Budget and Management sa Department of Health para sa Cancer Assistance Fund. Ini ang base naman sa Joint Memorandum Circular number 2022-0002 para sa implementing guidelines for the use of Cancer Assistance Fund. Naibaluan nga ang mga pondo ang angkla sa Special Provisions number 13 sa DOH budget sa 2022 General Appropriations Act. Suno kay Budget Secretary Amina Pangandaman, hindi na mabudlayan ang mga may masakit nga cancer nga makapangayo sang ayuda. Payag pa ni Pangandaman, dako nga bulig sa pumuluyo ang naalokar nga pondo para sa cancer assistance nga pwede magamit sa mga DOH hospital access sites kay iban pa nga health facilities sa pungsod. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:41 ang aton dugang nga mga balita international. Balita sa sports showbiz kay iban pa sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Para tuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen, kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang mga Blue Guards da sa likod ni San bala, Raymond Maranyon, morning da sa imo. Oo. Kag
si Lynette, ano ka ni apelyido ni Lynette ang ako nga kuan man ang schoolmate sa high school man. Amo na sa tanin nga na balwi na nga i-greet ko galing nalipat ako sa apelyido ni Lynette o sige lang. Madumduman ko actually kuan kami na ng friend kami na sa kuan kami nag-chat kami na sa Messenger. Si Suzette Morales dira sa may Hacienda Fermina bla. Good morning dira sa inyo sa Barangay Baaw. Sa kay Jessie Ayungon, musta na si Jessie man? Gani. Si Leia kag si Cloud. Kumusta na mga OJT nato na from STI West Negros, no? Gapon na to gapon sa UNOR. Way ko galing na ako magita si Aki. Si Kuan bala Shen? Si Shen kag si Krisha Arroyo. Shen Young. Kaya daw ato sa kuno sa office ang tolin 10 star sa ako sa kuno maging padalalan sa tao to sa kuan kay ato to gapon si kuan mo si Chairman Prospero De Vera bla sang CHED. Ang namin pang regional director sang CHED, barkada ko. Ay. Makmuyagin Bulgaria ko to pagsulod namon sa Presidential. Nga ano ko no. Gapong ko ka muna pagsulod jagid kita ko nya ay Chairman si Boy is my very good friend of mine. Barkadahi kami sa regional director. Sana all. Di ko ay ara ka daling ko ano ka na. Ya ko regional director din. Sa Region 6. Sang CHED. Kibot ko iya kay siya na sa una sa kanta kami sa simbahan siya namon gitarista kag organista mo. Wala ka idea nga siya. Ay, di nga siya regional director. Ti sa unop danay kami na sa simbahan siya nang amon organista kag gitarista sa choir sa simbahan. Mga barkada namon regional director. Pwede ka to pang Pwede ka to pang scholarship. Amo to gid pamangkot wi gapon sa kay kay chairman. Sir, ano ba status ng scholarship program natin dyan sa CHED? Kita mo na interesado mo. Siling sa sumabat ang regional rector niya, kahirap naman ng tanong. Siling ni chairman niya, sana gusto ko masabi ko okay, pero hindi okay. So wala. Hindi ba ito stop to, anay, no? Stop kid. Why sang ini nga year, 2022-2023, wala. Ang 2023-2024 wala man. So 2 years ini nga wala. Ang bal ni chairman. Tin medyo masubo Pero ang kunara ka nga daan kung ongoing ako na kung scholar ka nga daan, sige na esta matapos ka. Sige na wala ka nga daan. Wala ka nga daan, wala sa ipasulod nga bago. Ining do masunod nga do ka tuig wala sa bago nga ipasulod nga scholars. Unless nga aton nga mga congressmen da kag senador magbutang sang pondo para sa dugang nga pondo sa CHED para sa scholarship. Moton niya sulatin niyo pa ba yung inyo nga mga congressman da? Dapat mga congressman butangan nila pondo na kay sila managani ka pasulod da. Gani. Hindi ba lang kung magpa-scholar ka dawagi ka man da sila Butangan nila pondo. Okay? Sige. Aksyon Alita Morning Edition. Sa Russia, mga computer systems ang pila ka mga airports sa US ang distributed denial of service o DDoS attacks ang nagigo sa pila ka airports kaangay sa Atlanta, Chicago, Los Angeles, New York, Phoenix kag St. Louis. May ikasarang ang DDoS sa pag-offline sa nasambit nga website. Nagapati ang mga otoridad sa US nga nagluntad ang cyber attack matapos ang panawagan sa grupo nga Killnet nga nagpagawa sang listahan sa ila websites nga nagainganyo sa ila followers nga mag-atake. Matapos ang pila ka oras nakayuman sa motoridad ang nasambit nga hacking incident. Samtang sa balita sa negosyo, masubo nga balita ni para sa mga motorista naman, no? Pagkaligad sa pila ka semana nga may pagnubo sa presyo sang gatong. Mayara na naman kita nga big time nga saka sa presyo sang gasolina kag crudo karon nga adlaw. Gin-announce ang mga oil companies ang pagpasaka karon nga adlaw Oktubre 11.
Ang crudo, magasaka inis ang tubtub sa 6 pesos kag 85 centimos sa kada litro. Samtang ang gasolina, magasaka naman sa 1.20 kada litro. Ang kerosene, 3 pesos kag 50 centimos ang saka sa kada litro. So, ang ini nga pagpasaka, iga patuman sumugod karon nga adlaw. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 59 pesos kag 1 sentimo. Singapore dollar 41 pesos kag 7 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 51 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginanunsyo ni Eraserheads frontman nga si Ali Buendia nga sold out na ang tickets sa ilang tala ng concert sa December. Sa iya nga social media, nag-post ini ang ilang poster nga may nakasulat nga sold out. Ginpasalamatan sini nga nagbakas ng tickets para sa pagsuporta sa kaangay nila nga mga Filipino artists. Pagpasiguro sini nga mangin memorable ang amo nga konsyerto. Sa balita sa sports, nagdaog sa una nga amateur fight ang bata ni Filipino boxing icon Manny Pacquiao nga si Michael. Ginpierde sini si Nathaniel Ruiz sa amateur bout ni patigan sa BF Parañaque Phase 1 Gymnasium sang Domingo. Ang nasambit nga hampang ang kabahin sang Kamao ng Kabataan Parañaque Edition. Si Michael, ikadwa nga bata sa anay senador, nga amo ang nagsunod sa iya bilang boksidor. Balita espesyal! Right, international! Energy, Action Boy! Happy Tuesday sa imo kag happy birthday anay kay Action John Diaz. Happy birthday, Action John! Oo. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday. Si Action John lagi nakamakanta sa happy birthday to you. Yeah. Action John. Pila na si Action John? 29. Ay, sorry, pati 20 pila pa lang si Action John man. Basta 20-something. Kamu na balas ng something. Ha? Kamu na balas ng something. Yes. Sige. Kamu na lang na bahala. Kay Marnie Tocar, nga bata ni Ernie Tocar, happy birthday man. Yes. No? Halin ka ni Esmaya. No? Good morning dira kay Mike Libuon. Morning sa imo, Mike. Kay Jack Nasio. Jack Dinila. Good morning, man. Jack Nasio Dinila. Yes. Ang pataong palaging nawawala ang pitaka. Okay, so sige. Antes balatong balita special Action Boy. So, sa nagalapit nga highlight sa Mascara Festival Action Boy, sa mga nagapangita, padablas ang matiniran nila. Yes. So, nga basi Mascara kay Festival. fully book mga hotel naton sa mga. Yes, nga very affordable, pambarkada, pampamilya. Oo. So, ang Action Boy, i-recommendar sa ila ang Lacson Anchorage, dabla sa may barangay Alihis. Lapit ni siya Action Boy sa John B. Lacson Maritime School. So, nagatanya gini sila sa transient. Bisan pila ka mo dira ka nights, gusto nyo ang tatlo ka highlights sa Mascara nga 20, 21, 22, 23. Nang gusto nyo dira, ka mo magtinel, mas mayo. Kaya pwede sila makaluto. Kaya may kitchen, mga fully furnished Action Boy. Okay. Of course, may aircon, may ref, may hot and cold May shower TV, dira. may TV. May wifi. May wifi? Yes, may wifi. Okay. Kag may ara na ang tanan nilang kinahanglan sa ilang pagtulog bedroom. Magluwas lang sa ilang pagtulog nga bayo. Kani way na to yan. Maluwas lang sa kinanglan mga hulid, way na yan. Ay, way na yan. Ikaw yung pangita na. Pero mga habol, lunan dito. Oo, kompleto na to siya. So, 1 unit ni siya mga ka-action, pero 2 rooms. Isa ka unit lang, 2 ka room. Available na siya sa Airbnb. Search lang nila dera sa search box. Kag, pwede man directly contact sila kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. Again, 0919-870-5832. So, the best gini na sa mga nagapangita sa mastayhan subong nga Mascara Festival. Safe ini, bangod gated, kag 24/7 ang CCTV. Okay. So, sige. So, ano to? Lacson Anchorage. Ay, very good. Komportable, matinlo, kag safe. Hindi ba lang daw may mga boarding house managani sila? Yes. Nabatos na borders? Correct. Available man sa mga monthly ba lang nga mag-renta, especially mga estudyante dira sa John B. Lacson Maritime School sa may Alihis Pagid, Kamsi.
Mayara Mandara. Pwede ka mo maka-inquire. Again, kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. Okay? Si Sainet Gambagli, taga Limanan, Naga City ni sayo. Ang taga Naga Naga is in Bicol, di ba? Bicol, Naga. Oo. Not Kay sure. Kwan bala, yung lugar ni Vice President, former Vice President. Vice President Lenny Robredo. Naga City. Sige. So, Nakakadto na ko na, I think. sa Naga. Naga City. Ay, sana all. So, dito sa atong balita, Special Action Boy. Padayon ng istoryahan, ining mga, ining mga, Ano? nga natong balita. Peace of mind, Maka peace of mind ka. Maka peace of mind ka, Bala Action Boy. Nagkalain-lain yung pamaagi. Di ba kagapon, dapat magpamati ka sa mga relaxing music, o maglantaw ka sa mga documentaries. Ari, next Action Boy, hindi ka mamati sa hambalon sang iban, or ihambal sang iban. Correct. Sa Hindi imo. mamati ka man, pero hindi mo yung pagsilinga daw, amo na lang basihan mo sa pangabuhi mo. Yeah, ipalapos mo na lang sa imo Palapos sa piyak piyakad. nga dulunggan. Especially mga negative Bala Action Boy, mga hindi ka na dapat mag-entertain sa mga negativity sa imong life. Ipalapos sa piyakan lunggan. Ipalapos ang sa Hindi piyak. pwede nga ipalapos sa buli mo. Kalayo sa i-travel. Kalayo sa i-travel sa mabatian mga negativity. Masurulod kasi mo, dugahan, magi pa si mo dyan. Kaya yung arat na lagi, dapat lapit sa kadangaw lang. Hindi ko magbalik. Ha? Magbalik. Wala ka maglibot. Pagsunod sa dalungga, naglibot, nagbalik. Dilibot-libot. Sunod di sagwa, di saw, tapos niya, daw, ginpagway ko, mabalik. Ano din mo yung... Sama na siya. Ang galing dapat sa buli na lang. Sa buli. Okay, sa buli. Layo man. Para riktag dyan. Kung maghambal daan nila, Action Boy, nga, kung wala ka sa pakialam sa ginapanumdum sang iban, malaya ka. Ang manambal lang, kumbaga, kapag wala kang pakialam sa iniisip ng iba, malaya ka. Sana all malaya. Okay? So, next Action Boy, think positive. Mga positibo lang ang mga bagay. Panumdum, hindi ka sige panumdum. Da nga, wala naman ko sang ado ka budlay gid sa akon makigbagay sa iban haw hindi ko mag-fit sa iban haw Hindi na ko nila katibawas yaw. katibawas yaw Ang mga kutangan ko doon, hindi ko nila mabayran. Hindi think positive. Think positive nga mabayran mong imo nga mga utang. Mabayran ko ni sila mo. Mabayran ko hindi sila. Mangita naman ko sa hulaman diyo para bayad ko sila. Ano na positive? Positive na sa outlook. But silingon ang mga problema, may solusyon ka ba? Correct. Because in every problem, there is a solution. Correct. Kung hindi na sa kuway sa solusyon, it's not a problem. OMG. That's true. That's true. So, mo na mga ka-action, hindi ta magsigi, sige pa, luya-luya. hindi na negative. Kaya ba nila manifest, balang ginatawag Action Boy, manifest ka na sa mga positive nga mga bagay. Para... Kagupod ka pag sa mga positive nga mga tao eh. Hindi lang sa COVID. Mga positive sa life. Hindi lang positive sa COVID, kaya ma-isolate ka mo na karandugan, nagdagin mo nga depression. kasubo. Okay? So, next Action Boy, mag-exercise. Exercise tayo tuwing umaga. Kagapadula na ko sang stress ang exercise. Okay. Siyempre, ma-release mo da ang imo nga mga bala? So, una daw kita ta pagka-permi sa social media nga daw permi ka lang nag-exercise nga daw may kuha ka pa na lang tiyog na sa hawak na ganina. Hulahop. Sawa sa tiyog sa lawas. Sa hawak. Ang mabalangin na nila, ang tiyog sa lawas. So, mabalik naman ko gani, kaya nag-arrange lang ko isang yung mga things. Mga things. So, next Action Boy, mag-pray, of course. Mga muyo, kaya mo ginang the number 1 Action Correct. Boy nga, Pero, dalangpan mo. Pero hindi mo himuon ang prayer nga last resort. Correct. Dapat first na sa ganin nimo nga move mo. Correct. Kag hindi ka lang Ay banya kay kung na mahimo mo pagpangamuyo. Dapat una pangamuyo sang sa nang way ka na gani mahimo mo sa last resort ya. Anong mga muyo na lang kita kay para ano na bala. Imo mo yung pangamuyo last resort mambukal. Ay kailan resort mambukal. Sabad. Tiyaw mo na Black Action Boy. Ano na, nagrinse? Hindi ha? Ano nagrinse? Si
siling ko. Kag action boy, hindi kaya mga muyo, action boy, nga ano lang, nga kung may pangayuon ka lang yan. Oo. Tapos sa pagpangamuyo mo, inaya, action door, hindi na yung pangamuyo. ano na yun? Pangayo. Kag action boy, nang kung magpangamuyo ka, hindi man malipat na magpasalamat sa Ginoo. Hindi kayo pagpangamuyo mo, rikta Lord, buligi ko bayad sa utang ko. Nangutang ka tapos si Lord yung mapulimaon. Dapat una sa tara, pasalamat kay nga Lord, Yung salamat kay nakautang healthy ka. ko gyapon. Kay salamat kay nakautang. Anak, salamat sa Lord kayo nagpautang sa akin. Tapos, may kayo nagbayad siya mga muyuan mo yan. Mga muyuan mo yan nga may kayo nagbayad. Na. So, mo na bala? Pag utang mo, ay ka man nga muyo sa akin nga utang ka. So, nanay, pasalamat kay yung may nagpautang si mo. Lord, salamat yung may nagpautang sa akin. Pero Lord, ang problema ako, ako nagbayad. Ako na, di kaya rikta, pag pangamuyo mo, rikta, Lord, ako'y nagbayad sa utang ko, buligi ko. Bisan sa pangamuyo, bala, may harap na sa ginatawag nga axe na sa ang pasunod do sa pangamuyo mo. prayer, So, nagid axe is adoration. Ang A, adoration. Dayaw mo siya, nay. Oo. Dayawon mo ang Ginoo. Dason ang C. Ang C bala ng ang C naman basta nalipat ako axe na sa dapat mo. Kaya ang Thanksgiving tatlo kag ang S na mong katapusan dra ka na yung mga ayo. Oo. Kaya naman, hindi kayo una pangayo. Pangayo. Tapos pangayo lang tanan. May kagani ka pasalamat na ngayo ka. Tapos pangayo lang. Bisa sa aton tanan, nga mga prayer. tao bala daw ka bugat sa mga tao taga nga pangayo sa imo daw magpasalamat. Nan, correct. So pasalamat kagid perme. Sige. Acts, So, adoration, tapos contrition. contrition. Ngayon ka na ipatawad sa masala mo na. Tapos, thanksgiving. Pasalamat. Diba? Tapos, supplication. Amo nang pagkuhan mo na, pagpangayo Pangayo mo. na. Kaya bisan kabalo ka, bisan hindi ka gani mangayo, kabalo na ng Ginoo ko naman kinanglan mo. Correct. Antes ka pa nag-istorya Ang istorya, kabalo na siya. Imo yan kay pagluhod mo, din ka mo yung pangayo. May gani ka pa salamat. Na. Tapos nga pa na iblan, kung mga muyo, tabla action boy, ano man ta, pungko, or matindo, kimarga pang muyo, Lord, salamat yun sa imo blessings. Ang dugid ko, Kay gagda sa mo. sa kabugta, ay wala mo tapos sa mga muyo. Di ba? Kahit tulog, gali yan. Tapos ka-boss na yung continue, good morning, Lord, salamat, Gido. Ay, naka. Sige. So naman, boss naman action ba? Ito naman pag-istoryahan ang binipisyo sang utot. Charot. Sa ato niya lawas. Sa mo naman. Amazing nga nahimo sang utot sa ato niya lawas istoryahan. Mga ka-action yung matiyan ang aton mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Niya mga ikaupo nyo lagi ni si Action Marlon Inebea. Ang inyo mandiringan news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boydran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.